Nadisgrasya sa motorsiklo si Jory Dosado sa barangay Tabukan, Barutak Nuevo. Nagakayaon ang biktima kag wala nakasuksok sang helmet sa dalan. Sa inisyal nga imbestigasyon sang Barutak Nuevo PNP, nagasundanay sila sang sikad sang naaksidente. Bangod madulom ang lugar, wala matulupangtan sang driver sang motorsiklo. Minor nga pila sang naagom sang driver sang sikad, samtang dako nga pila sa ulo ang naagom ni Dosado nga sa karon confined sa Western Visayas Medical Center. Samtang nabungguan si Michael Laurisca sa Pavia, Iloilo sang pick-up. Suno sa nakasaksi pasulod ang pribado nga salakyan sa isa ka patio sa Ungka, Haro, sang wala makita ang motorsiklo. Dalayon nga nabungguan si Laurisca. Gilayon nga gindala ini sa Iloilo Mission Hospital kag hilway na sa katalagman. Ginpaidalom sa imbestigasyon si PO1 Aran Refar Paran nga amo ang nagtiro sa isa ka PWD sa Banwa sang Aninii Antique. Depensa sang pulis nga inali nagpalagyo ang biktima kag nagpanago sa maligwin nga duog. Nagpalupok sang warning shot si SPO1 Antonio Manyosa antes gintiro ni Farparan si alias Jimmy. Luwas nga may sablag sa lawas ang biktima, ginapasuni pa sang hinablo sini nga posible ginkulbaan sang ginsita sang pulis kabangdanan nga nagpalagyo. Nadakpan si Jerry Sim, 52 anyos ang poblasyon Kalibo, Aklan. Positibo nga nabaklan sang ilegal nga droga sang operatiba sa balor nga 3,000 pesos. Una dirigin reklamo sang suspect sang pila ka mga ginikanan sa mga babayi nga dalagita nga iyan na biktima paagi sa pagganyat sa paggamit sang ilegal nga droga kabaylo sang sex. Ginkasa sa mga pulis ang operasyon sa isa ka beach resort sa Lambungan, Puok, Kalibo, Aklan.